Good morning again, kag-welcome liwat sa Kape at Isyu TV program. Kag sa second portion, ang aton bisita, ang aton pinalangga, mapisan nga LTO Region 6 Regional Director, Attorney Didoy Geduspan. Good morning, sir. Good morning, Sir Francis. Good morning, Sir Pete. No? Mainulanon kag safe nga morning para sa atong tanan. Okay. Barmunong Peter, ang LTO Region 6, sa dalom ni Attorney Didoy Geduspan. Do, amo ini ang una nga LTO office sa Bilog nga Pilipinas nga ginbisitahan, ginkatuan sang aton na newly appointed DOTR Secretary Dison nga nagkadto gidiri sa Iloilo sang liligan nga simana. Kagang aton LTO chairman si Bigor Mendoza permi man diri sa Iloilo kag sa Region 6 nung Peter. Una kita, Mr. Geduspan, no? Pagabot ini DOTR Secretary Dison, ano bala ang gimitingan ninyo diri sa syudad sa Iloilo? Ano ang mga instruction niya naging mando sa inyo? Well, ang ginkadto actually ni Secretary Dison is ang pag-rehab sa aton airport kag ang aton nga Iloilo Port, no. Mo na yang main yang mo na yang mga main nga focus ang iya kadto, no. Ang aton to yan naghatag lang kita update kung ano kakatabo sa LTO, no. Kaya because ang DOTR has 18 line agencies. Kag LTO is only one of the 18 agencies nga ara under sa DOTR. Galing do di Buenas lang ya ang LTO kay tinatulupangdan niya dayon. Nauna kita diri mabisitahan sa LTO sa Western Visayas pag-abot ni Secretary Dison sa Iloilo Airport, and then we updated Secretary Dison about the goings on diri sa LTO Western Visayas. 2 days prior actually may ara kita RD's conference dito sa Luksen sa Timog sa Quezon City, and then he informed me that by Saturday he will be in Iloilo City. So actually may mga sibugan ni ko tong trip naging cancel ko because he is coming over. And well, Secretary Dison is not new to us, no. In the previous administration, he was the chief implementer of the COVID-19 program. Kag kita, no, kami ni Jack, no, ARD Jack Kunlo is also part of the regional IATF, no. So we have been communicating with him. May mga chat group kami sina. He as chief implementor, ako tuyara kuya sa do deputy spokesperson ako sa regional IATF. Si Jack naman ara sa LGU Iloilo City. So muna nga Secretary Dison is not new to us, no. So we know his hard work, no, sa pag-implementa sa mga programa sa gobyerno, and we are happy nga siya ang bag-o naton nga secretary sa Department of Transportation. Kag atong pinalangga mga LTO Chairman Bigor Mendoza lately ang ligan ng mga inadlaw ariman diri sa Boracay kag nagpatawag sa conference sa tanan nga LTO district offices kag LTO regional office Region 6 headed by Attorney Geduspan sa Boracay. Ano ang gimitingan ninyo dito, sir? Well, ang sa Boracay, no, may actually short notice to, no. We were informed 1 week earlier sang administrative forum nga we will be hosting the administrative forum. So that was sa Boracay nga forum, that was a congregation of all the administrative officers kag HR officers all over the country, all over the region, sa tanang nga region. So dito na congregate sa Boracay, and we had a fruitful discussion, no. Mga administrative concerns like plate distribution, plate supply, mga licensing naton nga mga supply, how to distribute the plates. May ara kita nga may mga good news kita, no, about i-roll out naton ang aton mga plate tracker, because in the next few months, no, we will be distributing 11,800,000 motorcycle plates. 11.8 million plates, no, including motorcycle plates. So this is the good news to the public, no, nga
sa kadugay-dugay nga problema sa atong plaka, finally it will be solved no in the next 4 to 5 months with the production of 11 million 11.8 million plates no nga nagdugay na nga nagbaklag no kag finally it will be produced and distributed in the next 4 to 5 months. In fact, may ara na kita instruction actually no because sufficient ng aton motorcycle plates no sa region for distribution sa aton mga TODA no aton mga Tricycle Owners and Drivers Association aton. So we will be starting distribution sa Liganes on April 2 sa mga tricycle owners and operators no. So maumpisa kita no kag sunod-sunod ina sa taga Banwa no kung sino ang Banwa nga makauna submit sa amon sang ilang CROR sa mga todas nila. Kaga para maka-assign kami plaka, ma-adjust na mo ng insurance, kag mabalaan naton kung may mga adjustments sa ila balayran. Ang nakita naton sa operasyon sa LTO-6 daw masako permi no do kagso nakapokus sa isang atensyon ni Secretary Dizon diri sa inyo. Ano ang plano nila sa aton port nga daw diri ang unahon nila ang port tadi ka aton nga airport nga daw masuna kita sa iba no ang daw mauna pa na kurusang sa Gimaraso. Well, may dumayara na nga daan nga budget ng aton Iloilo Airport no. Nga daw kinanglan nila i-disburse so amo na anay ginuna no kag siguro dugangan man ina kay hindi man taman kadako di ang budget for the airport rehabilitation amo nang nabatian na kon didto sa pag-abot ni Secretary Dizon kag may plano nga dugangan ina ang budget sa Iloilo Airport no kag do i-privatize no do may ara sila nga do private concessionaire no. So amo nang insofar as Iloilo Airport is concerned no hindi ako privy sa mga detalye sinabi ko sa I'm not an airport official but insofar as what I heard no during the time of the visit of Secretary Dizon ang rehabilitation airport is a priority, rehabilitation of the Iloilo port is a priority. So amo na Okay, antes mamangkot Francis kaya na attention ato na viewers sige na panulat nila. Ma'am Florence Kirol, thank you. Another 10 stars naman, no? Thank you, good. Thank you. Edith Bio kina, Armandi. Sa Perlan, Texas. So, shout out to kay Ross Eden Stratman. Mo Germany naman ini. Puro na pa, damo ang mga Canada, US kag Germany. Shout out to kay Palomiro, Sibalios Ridgeway. Kay Fred Nonoy Lumampaw Jr. Dari sa UK na no? Ilang tao ba tayo UK? Ito ko damo siya sa gwa na ilang tao. Brad Dodds Muragas, is also watching us. Peter Gayat Kay. Evelyn Pagayunan Benavides. G. Aligario. Faith Margaret Flores. Jane Himinia. Nunong Dorigo. Glenn Moro. Robert Bales. And Nine Carmel. Sa subong, ang nakita na ito niya sa LTO Masako, may isa naman kamukha daw ginmitingan daw, dala na itong hasta sa Negros no, kanamot sa mga ginapreparar mo sila ng mga empleyada sa ilang bagong assignment. Anong plano sa Negros? Well, ang sa Negros Island, yung pinag-loan na yan, no? May loan na kita nga create ang aton nga Congress. In fact, may assigned by the President, RA 1200. No? Mo ng law creating the Negros Island region. In fact, we were already invited no sa Congress, congressional hearing presided by no less than the Congressman for Committee on Visayas Development, Congressman Chedeng Alvarez. And dito, gina-update yan, no? Kung ano ang mga government agencies nga nakasubmit na sang transition plan. And kami, madasig-dasig kami makatag sa transition plan. By January 20, nakasubmit na kita sang transition plan dito. So ginahulat lang nato ng action sa DOTR kay may transition man kita sa DOTR. So ginahulat naton kung ano ang action sa DOTR about sa atong transition plan. And may ara tong gin-propose kita nga opisina sa Mansilingan. But though ang according to the IRR no ang aton kita na bilong sa infra-cluster no infrastructure cluster nga direct nga aton opisina dito gid sa Dumaguete.
But ang aton tuyang transition plan, ang aton proposal is temporary office lang anay sa Mansilingan because we have an existing infrastructure there nga maka-operate na kita dayon. So operational efficiency ma-achieve naton dayon kung dito kita mo opisina anay, no? Before we can establish a permanent office in Dumaguete. No? Francis, sugot ka man nga sa Dumaguete ang opisina sa Negros Island region. Hindi mo lapit sa Siliman University. Di bila ng Peter. Hindi budlay si mo mag-bihay-bihay pa ka. Ito, intindihan tama ko na purpose mo silang. Pero by the way, Director, no, madamo nga mga LTO district offices nga do kulang ila sa lakyan. Just like na sa LTO Roa City, sa idalom ni Ma'am Lourdes Casipi, nga ang ila kaugalingon nga mga vehicles, amo ang ila gina usar kung may mga operation sila dito sa Roa City kag Kapis. Ano bala, attorney? May mga bag-o na makamulang mga salakyan nga ipangatag sini sa mga district offices nga kulang ang ila salakyan. Well, mayugit kay bring up na Sir Francis, no? Ang visit ni Asik Vigor, no? Actually dito nato nabalaan nga may ara kita nga manug-abot, no? Kagagin request, no? Actually, no, hindi manug-abot kagin request, no. Naghambal si Asik Vigor Mendoza na nangayo siya sa mga lista sa mga district offices nga kinanglan sa lakyan, no. Patrol vehicles, no, at that, no, kaya because nakita niya ang aton efforts, no, of strengthening the law enforcement. In fact, when I assumed office last June, amo nang aton gintutukan, no, my heart belongs to law enforcement, no. So gapati kita nga kung wala sang law enforcement, hindi kita ka instill discipline sa aton mga driver, no. Reason why nga 12,000 gyapon ang road crashes all over the country, no. Sa Western Visayas wala ganun sa 500 ang gakalamatay year in year out, no. Kag more than 3,000 injuries per year, no. So gaistorya ni kami ni ARDJEC, no, ambal naton sa aton nga effort of strengthening law enforcement and strengthening drivers education, no. Lantawon naton by the end of the year kung nagnubo ini, no. Kung hindi ni man nubo, butsilingon hindi successful ang aton programa. Pero I'm confident na by the end of the year manubo ini kag to the minimum ang aton mga road crashes because of the efforts that we are making right now. Ang director mga mangko tabi sa inyong sa law enforcement sang LTO no babae ang headline, di ba? Yes. So, ano assignment siya sinid? Dili lang anay kung nung dala pa ang Negros. Well, subong, no, dala naton gyapon ang Negros Occidental. So, may ara kita to provincial law enforcement nga team. Kag, will you be surprised, no, sa kung makita nyo, very active atong law enforcement. Pero, there is a regional team na to, no. Siyam lang na sila kabilog. Siyam lang. Ang ga-operate diri, no. Galing kay may ara kita nga mga deputized nga mga lady enforcers. Kag pila ka bilog pag nga gina-deputize naton nga mga kabulig-bulig, no. Sa Negros naton do 7 lang ani ka bilog, no. So damo ganin hindi magpati nga daw very active kuno subong pero amo na matuod. Gina-shifting lang kag the regional enforcement head is a lady, no. Ginpili naton siya kay siya maestra, no. Kag daw kabalo siya mag ulo-ulo sa aton mga law enforcers, kabalo siya di maestra mo. So kabalo siya motivate, no. Kabalo siya magpaayon sa aton mga enforcers. So amo lang aton ginpili. Kag so far it has been effective, no. Yung aton yung mga viewers sige sulod. Shout out to Tubong Ban Manuel, kay Joel Digala Dumangkas, Faith Margaret Flores, John Moleta. Matawag doon na kay John Moleta, kay gusto sa Sabado mga kwansa. Maria Teresa Saiko Hiroche. Saike Hiroche. Kay Maria Teresa Saike Hiroche. Inday Maria Teresa. Beth Durmal Himinea. Tiri Arsolo Bordon sa US naman Francis Sok Abonado. Marcial Locson Jr. John Inak.
Julia Antoniette Babor, Ronnie Garzon, Ruby Susana Ririg, Germany ning US pa ni, Irma Dorador Chua, Arcilia Villar, and Neri Gotico, California man ni. O damo si sagwat ang mga viewers. Nakita naton sa aton nga LTO aktibo. Pero ang nakita naton nga gadwa ang ginaservisyohan sa aton law enforcers mo. Kung kinanglan sa LTPRB, ginapaulam nyo man. Coordinate mo. May man coordination no, siguro ni John, no? Ni Arthur Tora. Yeah, siyempre kami ni Atty. Altura, linsaw na kilalain na kami sa maski sa PECO pa siya. Kag maski ka-practice pa ko so na sa ka-practice pa ko so na may law office pa. Kung very active ako, no. So hindi mabudlay ang coordination. Actually, maski bago pa ang mga directors, no. I can always adjust, no. Kaya aton obra mo lang mo, public service mo lang. And tiyan mo na, no, very very efficient ng atong coordination na makatawa kita dayon kag in fact hapon mayra ko nga gin request siya sin ko ba si pwede mo matagaan sang reply dayon pag before 5 o'clock may reply na si Atty. Altura. So mo na kadasig ang amon coordination very close personally kag professionally. Congratulations, Atty. Tora. Mayang inyo mo active din ang ang sabat ara dayon, no? Francis. May pa si Atty. Altura, pero ang regular director kay LTPRB, kada kadto mo sa opisina, wala do permisa bakulod. Ambot ganito sa bakulod, ba't ko kadto permisa sa kay LRY. Kailangan mo si LRY, no, Peter? Di si John Altura. Si Altura, permisa sa opisina. Pang regular director nila. Permisa lang dito ko sa bakulod. At yan, ilan na problema. Ang aton nakita, ang aton man yung aton yung regional director aktibo. LTO, no problem. Abang mga LTO ini, Land Transportation Office, ang meaning giniya nung Peter, ang L, leadership, ang T, teamwork, ang O, orderly, LTO. No, Peter? Hindi, wala problema nga LTO nato niya regional director kag ang regional office. Ang problema na kung sige kadto mo ikaw gina may problema. Kag ang isa ka problema, ay problema balata, no? May mga district offices nga nakatuwa to para sa Antique, LTO Antique kay Mr. Eric Otaydi, ang LTO Roa City kay Ma'am Lourdes Casipi, daan ng ila building kag wala parkingan. Anong plano sa LTO sini Atty. Geduspan? Well, subong, no. Ang sa Antique mera kita nga gina-propose nga may donations ang lot, no, para nga maka-transfer kita. But before kita ma-finalize na, no. Siyempre may budget na kita sinadira, no. According kay Mr. Eric Otayde, may budget na kita dira sa pagpasiminto sang dalan pakadto sa aton opisina, no. Kung makita mo to, Sir Francis, well, bluntly speaking, kag let's be frank, no. Ang tupadjes na DPWH mo. Ang amon nga opisina dra, no. Do dirty kitchen sang DPWH, no. That's why nga sa pagtinguha ni Mr. Eric Otayde, no. Natigayon ina nga na budgetan kag daw ginabid na gani, no, para nga masiminto ina kag hopefully it will improve not only our office but our services dira, no. Liag naman ang bitaron si kang imo mga mga subordinates para mabalanta mo na ila operation. By the way, ang ginapangita lang, may duta ng LTO nga pagapatinugan sa nila building dito sa San Jose Antique. So may ara na, no, pero I cannot be final on the location until nga may ara kita nga may hatag silang site, no, kag may ara na kita dito donation. So far way pa kita may baton, pero I'm hopeful nga by in the next few months there will be a concrete proposal on that. Ang LTO District Office sa Roa City, Atty. Kedo, daan naman to ila building kag daw wala gito parkingan. Yes, no, we have been improving actually our services sa Rojas kag nga aton opisina, no. Actually kung lang taon mo kung makasulod ka dira dako na mo ng opisina da. The problem is wala kita parkingan, and there have been offers actually to donate a lot, no, sa sulod sang Pueblo, no, Pueblo de Panay. And hopefully by this year, no,
Meron kita concrete mga proposal dira, no? Kaya ang aton mo lang tuyo, sini nga makaserbisyo kita, no? Kag meron kita lugar nga convenient man di lang para sa amon, kag para man sa, siyempre, the public in general. Okay, mayo ina no nga mapatidugan na sang bago nga building ini mga mga daan nga mga LTO offices building kag ang una sa tanan i-improve ang gila parking area. By the way, sa pag-celebrate sa aton Women's Celebration Month, doon di ba naton nga ang LTO Region 6 doon nagiwat sang magkuha ka lisensya kung babayi ka, do libre? Okay, kamusta na ini, attorney? Well, thank you, Sir Francis, for bringing that up, no? March is Women's Month celebration. It's Women's Month, no? So, to celebrate ang achievements, accomplishments ng mga aton mga kababaihan, gusto natin i-highlight sa paghatag sang free theoretical driving courses, no? Sa aton mga kababaihan. So, nag-post kita kung sino ang maluyag mag-avail sa inyong programa, no? Una ambal sa akon nga TSU, no, atong traffic safety unit. Ang balat do 35 na ako ma-accommodate. So hindi ko magsugot nga mga 35 lang, no. Kaya damo pagkalantaw ko sang gusto ma-avail sobra na sa kalibo. In the first few days sobra na sa kalibo. So siling ko hindi pwede nga 35 lang. So ginpakamaayo naton nga pag-uon to sa classroom, no, kung makita niyo may classroom kita sa dalom. Siling ko i-extend yun ni sa sagwa, no, sa may parkingan namon da sa aton mga patrol vehicle sa sulod. So dira kita naghiwat, no, para maka-accommodate kita a maximum of 150 per batch. 150 per batch. And duwa ay naka-batch, no, sang March 11, 12 and 13, 14, no. So we were able to nakagraduate kita dito sa theoretical driving courses for women, almost 300, no. Kaya hindi man tanan makapasargit, no. Kaya mag 150 may 285 kita nga na nakapasar kag natigayon nga matagaan sang certificate of theoretical driving course, no. So mo na, no, sa duha ka batch ng 285, so kadamo sang feedback ka nami. Because may isa to nag-feedbacking to after sang second batch nga they were actually impressed of the way we conducted. Kaya biguro sa imban nga to LTO kamo do pasapayan mag-lecture, but we have good educators there, no? In fact, maski ang aton nga law enforcement chief naton is an educator by profession before nag-transfer sa LTO. Ang aton dira nga mga lecturers, si Ryan and Bernard and Meljoy, are very very good lecturers, no. Every thrice a week, no, 3 ka beses sa semana ga-lecture na sila sa mga kabanwahanan, kundi nga mabinukid, kundi nga mag-request, no. Even why kita pili maski manggaranon subdivision o sa mga bukid to, mga barangay lang mag-request, ginahatag naton, or if only to show nga why kita yung may ginapilian. So these are the same lecturers nga nag-lecture dito sa aton nga TDC, nga free TDC, and it was well accepted, no, by the public, no. Nakita nila gaga-exam ganito ang isa, ginuyatan pa kani sa aton nga isa ka lecturer to ang bata para makakatigayon siya makakuha sa exam. So we have a good feedback there, no, and we really appreciate the efforts of our lecturers, no, sa sakripisyo patigayon sang 4 days actually, no, total of 4 days nga lecture, and we have good responses from the public. Okay, mayo no, kado ginatagaan gid importansya subok ang aton kababaihan amo na gid nga may Women's Month celebration kag isa sina nga nagahiwat amo ang LTO Regional Office diri sa Region 6. By the way, Attorney Geduspan, sang ligad nga mga sinima naman, dumay gin inugurahan man kabuang nga bag-o nga LTO District Office dito sa Negros Occidental. Ano ini? Well, dito na sa LTO si Palay District Office, no. Actually madugay na nga dapat naton inaugurahan galing kiti siyempre may transition mga sa amon opisina, gin-appoint man si ARD Jack. And sa distrito ni Congressman Cheding Alvarez, no. Malayo lang galing no aton si Palay, and isa na sa rason ang remote yang distance
That's why nga nagpatindog kita dito sa opisina, no. Sa una, no, the LTO sa Pala has been operational for at least 4 years na. Pero sa buong salamat kay Congressman Cheding Alvarez, no. Gintagaan kita sang pundo, makapatindog kita sang opisina dito nga bag-o, finally a home for LTO si Palay. Pasalamat man kita, no, sa bulig sang LGU, no, sa kay Mayor Lizares, Montilla Lizares, no. Nga natagaan man kita dito sang duta, no, sa likod sang police station sang LGU si Palay, no. So munisipyo, City Hall dayon PNP, Philippine National Police nga opisina, and then kita, no, may ara na kita dito opisina sa likod sang PNP nga office, no. So thank you very much, no. Napatigayon dito way nagani kaabot si Secretary Mendoza kay pagkadason sa tungay nadlaw may ara naman kita sa Boracay. So masako-sako lang galing sa buong circuit, no. Pero kaya man kaya ara man at least may assistant ako nga very hardworking man si RD Jack Unlo. Nakatimbang-timbang sa aton. Yes, dako nga bagay. By the way, sino gani ang LTO District Head sang si Palay? Dumigutan ni mo. Daw stop sa una ni, no? Sa di gani lang sa City Hall man ni sang una na, sir. Well, si Joseph Mendoza is actually a City Hall employee before he was transferred. Iloilo City Hall employee before he transferred to LTO, no? Kami, no? Ako si Jack, kag si Joseph, mga City Hall boys kami. Okay. No, may ang background kami sa City Hall nga ubra. So hindi man bago sa amon na tanan, no. So maka-collaborate kami immediately. By the way, si Atty. Geduspan, Chief of Staff ni former and late Councilor Hasela Jun, timpo pa ni Mayor Malabor ini sa Old City Hall arada si Atty. Geduspan sa una. By the way, ang ining si Palay City District Office ng LTO, ano na mga covered ng mga kabanwanan ini sa Southern Negros? Well, ang pinakalapit sa siyempre ang hinubaan. Before ka makalambot sa si Palay, may kanara kita Kanduni, no? Do mountainous May Kanduni, area. Kanduni, Kawayan. Ilog? Ilog, yes. Kabangkalan. So, amo ni ang mga areas, no? Mga pilala ni Kabilog ang municipality. Ang Chicks area? Yeah. Gamay lang ni sila pero tama ni kadagko, no? Magkadto ka to sa Palay. Isa na ka oras biyahe mo Kawayan gyapon, no? If you will notice. Oo. So, Alaba. yeah, muna, no? So, dako ning area actually, and we are happy that Joseph Mendoza is there as our chief, no? In fact, na-promote na niya sa supervising TRO, no? Ang item gets ang hipis ang si Palay District Office. Okay. Nung Peter? Yang sa aton diya sa Panay, paano maserbisyuhan yung atong ning si Mirara? Ang aton si Merara, no, supposedly dapat December pa na, no? But may mga gamay kita nga documentary requirements nga gina-require. Ang aton central office ga require before it is given an agency code, no? Para maka-operate na kita finally dito sa Semirara. May gamay lang kita nga daw mga documentary requirements on the ownership of the lot nga ginatindugan sang aton nga Semirara nga extension office before we can proceed, no? Dako gid actually ang preparation tas ni Semirara because una nga challenge na paano naton madala to ang aton mga bisita, no? Kay because subong nga mga binulan taman nito ka balod, no. In fact kasi maski si Mayor Nonoy Lim gani ka stranded pa na dire, no. But the more nga malayo, the more that nakita naton nga kinahanglan naton serbisyuhan because ang tawo aton na panumdum mo publiko nga hindi sila ka dali-dali kadto sa mainland just to secure the registration kag mga lisensya kita man ka expensive, no. Like pa sa Semirara, no, makadto ka magparehistro sila. Mas malapit to actually ang sa Mindoro nga side, no. Para magparehistro lang and it will take them thousands of pesos to
register, no. I-transport lang ang ilang mga salakyan dito para ipa-inspect and pa-register. The same is true man with Boracay, no. Ang mga badge na ton, no, sa mga roro na ton sa Boracay, dako man ang ginasukot sa mga salakyan, pasulod ka pagwa sa Boracay para magparehistro sa mainland. That's why we are entertaining actually proposals dito, no. In fact meron na. May own LTO May arak kita Boracay office. gusto nga ipatindog dito nga LTO sa Boracay, a world-class island resort, a world-class tourist destination deserves a world-class man nga LTO service. So amo na, no, ang ginalantaw naton nga mga developments in the next few months. Kag hopefully, no, matigayon ina kay damo ang kabulig sa aton subong. Damo go offer sa ilang serbisyo, damo go offer sa ilang duta para mapatindugan sa opisina because they know that we are doing something about the land transportation industry here in Western Visayas. Ang LTO Kaluya no, si Mirara ang bahanuwayan ni Kaluya. Parte ni sang Antique. Ang LTO Kaluya may opisina to, may building na to attorney. Yes, no, meron na, no. In fact, kanto na ganito si Executive Director Greg Pua last October. And he was able to check, no, ang functionalities ng aton opisina. That's why nga nag-inspect na to kag nakatag na kita sa recommendation nga para i-open. But hindi kita ka dali-dali because we need to ang mga papeles kita dapat una, no. Otherwise we face legal complications later. Unahon ta ng legal foundations ang asang pag-operate naton before we can proceed, no. So sindihan nato nila and we wish to help that sa pag-expedite na. So may inauguration man. Saan ang inauguration ng LTO Kaluya attorney? Kung ma-hit show na initanan, inaugurahan nyo man. Yes, hopefully, no, by not later than May, no, makahatag na kita. In fact, gusto naton nga by April gani. Pero ang schedule namon sa April taman gid ka very tight, no. May ara kita mga incoming mga seminars, may mga law enforcement seminars kita by April 8 to 9 to 11 sa Dumaguete. And then may ara man kita RDS conference, no, diri naton hiwaton sa Western Visayas sa Bacolod, Talisay. No, kita gyapon ma-host, no. Namian sila nga kita mag-host. And I want don't want to pass this chance, no. Kaya this is the only way to reconnect Region 6 LTO with the central office, no. Kaya ang bago nga pamunuan dito, mga kabataan na actually, no, mga younger generation na ang padlagan. And we want to reconnect Region 6 to central office para nga madasig man ang paglantaw nila sa daw ang ma-prioritize kita bla. Namo na aton nga ginalantaw dira nga benepisyo. Mayo ini attorney kay before you leaving LTO Region 6 kami in IR na. Damo ka gid binuhatan sa LTO Region 6 ang pag-upgrade sa mga serbisyo, mga infra sa LTO. Pero by the way, attorney, sino ganing head sa LTO Kaluya to? Amo na ano ta pa, no, gusto ta pa i-appoint, no, why pa actually hindi kita ka-appoint kung why pa ta hindi pa ta magkapatindog sa opisina. May nalantaw na ko prote, no, hindi to anay pag-divulge divulge, no, kay siyempre base lingin ulo ya sa assignment nga bago. Tapos salamat kitang hindi mo pag-divulge si Francis. Oh, by the way, no, kung mag-inaugurasyon to ang LTO sa Kaluya, imbitahon yung mga media, attorney, para may baluan, ay, may LTO sa pinakalayo, but the richest island municipalities of the Philippines. Kamula ka nung Peter, ang Kaluya, number 6 nga richest municipalities of the Philippines. So, imbitahon mo kami na, attorney, mag-inaugurasyon ng bagong nga LTO sa Kaluya. I want to correct you, no, ang Kaluya is not the 6th, no. It is actually the 3rd richest municipality in the country. Ay, katatlo na. So that's why nga sang liligaw nga mga tinuig anom. pero why kita sang why kita sang serbisyo to, that's why nga kinahanglan naton matagaan sang serbisyo dito. Taman kalayo ang Kaluya, but it is a very beautiful place. Kag it deserves an LTO service there.
Okay, Francis, nagahanda niya na acknowledgement to, nagadamo. Ben Panis Jr., face-to-face sa The Travelers Info. Imo ni Francis. Thank you. Rowena Jiminia, Maria Melissa Sumiliano, G.R. Villalba, walang tao. Ria Guso, nablos ko lang, walang tao man. Sani Karatao, puklaw-ilayo ng lugar ni. Dino Eminia, lungga po, walang tao man diyo. Ayan Gonzales, Hina Baclagon, Ming Erasmo, Willie Banyas, Kun Logic, si Assistant Regional Director, nagalang tao man sa kay partner. Si Kapitan James Conlo, Samberio Obrero, good morning, man. Cora Penetrante Monsale, sister ko siya. Manny Rodriguez Galyar, hello Manny. Marilyn John Estaniel, Tony Gumbanista, Patricia Eminia Holt, Australiani, galang taon Australia ba? Dino Eminia, Ruby Andutan, baong gwapa nga LTO. Ma'am Ruby Andutan sa LTO San Carlos, good morning. Kaya miga ko sa Facebook. Maria Isabel Lopez, good morning friend. Daji Bangod Dilima, tumigong medyo. Sir. Irene Balderas. Okay. Now, nakita na ito ka aktibo na sa aton nga pagbukas mo opisina. Ara pa lang aton pandan aktibo pagyapon. Yes, ang aton pandan, kulang sa una ang serbisyo sa pandan because why kita sa mga allied services dito, Oo, kay why kita sang emission testing center, no. So but silingon ang mga tao dito kung magparehistro, ang taga pandan kadto pa as far as ibahay sa Aklan para magpa-emission kag magbalik sa pandan. Most of them why nagabalik sa pandan, no, kay tekon dito ka nagpa-emission dito na sila maparehistro. Pero subong, no, amo na nga nami, no, kay nag-abot the last time si ASEC Vigor kag nakita niya ang mga opisina kinahanglan nga matagaan authority to operate ang mga PT sa like La Carlota, like Cadiz, no, like LTO Pandan, no. Amo na ang mga gaor nga gin-follow up ni ASEC Vigor para nga mapatindugan, no, before sang transition ni Secretary Bautista to Secretary Dizon. Kag natigayon ina nga matagaan sang authority to operate, no, before mag-transition ang DOTR. So kapasalamat kita dako kay ASEC Vigor Mendoza for prioritizing these gaors, no, nga matagaan sang PTC. Now nga subong may ara na kita sang LTO, may ara na kita sang emission testing center sa Pandan. And the people sa inang agaor sa Pandan, no, hindi na magkadto sa San Jose para magpa-emission. Hindi na sila magkadto sa Ibahay para magpa-emission before they can register their vehicles sa LTO Pandan. So, malapit na. So, this is the true essence of what we call nga bringing services closer to the people. Kaya hindi pwede nga mapatindog ka dira sang opisina kag hindi man lang ka makahatag sang serbisyo nga ginakinahanglan sa pumuluyo. It is actually, you defeat the purpose why you created an office there in the first place. So, kapasalamat kita kay ASEC Vigor for prioritizing these gaors para mapatindugan kag mahatagaan sang authority to operate ang mga emission testing center sa dira nga mga areas, including LTO Pandan nga nahambal mo pag-ulang, Sir Pete. Thank you very much to ASEC Vigor. Sa una may dobay sa satellite office ka mo sa di nga maparti ni so tunga sang Jose kag Pandan yung bugaan hindi bugaso nga may siyan mga lumugdang lang lugar. Kulasi. Oh. Well, Kulasi has been dogin sa una consider na nga mapatindugan sang LTO office but gin pakamayo ni then Congressman and now Senator Loren Legarda nga mag-propose ang bill creating an LTO Pandan District Office rather than LTO Kulasi District Office, no. So amo na ang natabo, no. It was considered as an LTO site but ginpili nila ang LTO Pandan. Mayo gid no, at least ang operasyon nila to dito, di mas malapit sabi ko sa taga-Katiklan, di nung mas malapit sila nga LTO Pandan o kung sa Ibahay.
Well, ang LTO, do pares-parehas lang, no? Kaya Ang distansya? ang LTO pandan nato do amo man kalayo sa atong LTO Ibahay, no? From Katiklan to Ibahay do mga 35 kilometers na. Ang aton pandan from Katiklan mga amo man, no? So pero ang pag-create niya sang LTO pandan is to cater to the Antique side, no, of the area, and not on the Aklan side of the Gaor, no, which pertains to LTO Ibahay, Western Aklan. Okay, parehas na. Kung dito sa Negros Island region, kung sa dumagiti ang Pinas ang LTO, ila pag ito ang natawag na ito ang Sikihor. Yes, no, ang contribution actually na sang NIR, no, ang NIR, ang Negros Island nga region, mahatag kita dira. Ang contribution sa Region 6 is 7 district offices. 7 district offices, 1 licensing center, which is Negros Occidental Licensing Center, kag duwa ka driver's license renewal office sa mga malls. Ang contribution naman niya sa oriental nga side is 5 ka district office. So, all in all, ang NIR will have 12 district offices, 5 coming from Negros Oriental and 7 coming from Negros Occidental, including 1 licensing center kag 2 DLROs. No, muna ang komposisyon sang aton nga NIR, no, LTO NIR. Attorney Geduspan, ang iba nga mga regional government agency, may ara na mga kagalingon nga regional director dito sa NIR, just like the PWH, ang ila dito PNP, damo na. So, saan iga-implementar kag papungkuon ang mangin regional director sa LTO NIR? Well, kaulat kita, no, sang mando sang aton nga Department of Transportation nga secretary, kung sino ang ibutang nila to nga official in charge anay para maghulag inang aton nga LTO NIR. I know that ang aton nga DPWH mera na, no, mera na to dito na gani opisina aton migo sa Engineer Rodney Costillo sa Dumaguete, sa mga iba natong opisina dito nga government offices. Gulat lang kita, no, we are actually ready to galing ang aton na sinang gamay nga problema, naghatag kita sa dito sang staffing composition la Sir Francis, Sir Pete. We need 56 additional staff for the region, no. Kayo, no, hapos mo na yung mag-propose ka to administrative officer. Hapos mo na yung mag-designate ka to operations chief, no. Hapos na mag-designate to finance chief. Pero kung wise lang sang staffing, wise lang sang staff to compose that division, then budlayan sila, sino ikuhaon mo to be, no? Muna. So, una gani ang pag-submit ko to sa Committee on Visayas Development, do 46 lang. Kaga medyo kulang ato. That's why nga sa bago nga gin-amend na mga transition plan, we submitted an additional of 10. No? So, ini mo na ito nga 56. All in all, ang staffing requirements sang mga divisions that will compose the Negros Island region. Isa ganyan sa mga gina-consider dito nga mag-NIR regional director sa LTO, si Assistant Regional Director ng Tondere, G. Conlo. Anong Peter? May kung dito man siya, hindi man na parin mo na sa kagil na tanan brasa si Tiol Balan nila. Kaya ka namin lang ang kooperasyon sa mga opisyal dito, Ponda Alvarez, no? Sa mga Yorto. Kaya ang ilang kooperasyon dira sa pagtukot sa LTO offices dira, doon namin man sila magbulig. Pag siguro paslamatan taman na sila direktor, na ilang pagka-operar. Kadula ka man sa way sa mga tao magambos na. Si damo pa kita siguro sa mabulig siya about sa city. Well, sa Dumaguete, sa Bacolod, no, way kita problema sa aton opisina dira, no. Ang LGU has been very helpful sa paghatag sa aton gani isang mga serbisyo Manila. In fact, by next month, no, ang first week will devote that to preparation for the Regional Directors Conference, no. After sina, ang concentration naman naton, no, sa aton nga enforcement kag aton activities will be in Negros and the occidental side, no, para makita man nila nga do hindi lang panay ang ginatutukan naton. So we are actually readying our personnel, no, sa paghatag naman naton sang
priority dito sa Negros nga side. At present ang pinaka naming opisina sa LTO. San Carlos Yapon. San Carlos, maayo tong gwapo kag ang lugar bla. Kag ang parking area kadako. Nagwapa man ng dumala. Kag gwapa man kag generous man ang LTO ito si Ma'am Adutan. Ma'am, good morning gidra. Permis la kita gali ni ano to sir? Ni Asunta de Rose. Si Mama Adutan. Amo ginoon ako pamangkot ko sa iya. Kung musta si Asunta de Rose, di ma'am? Yamayo man. Wala akong naging kamusta si George Ledesma. George Ledesma Kundi si naman. Asunta de Rose ang naging kamusta. Amo magapo ko no, sexy no, Peter. Hindi ka na namang intra kay damo ka pa kung mangimon tas mo hindi ka na balik sa lilo di. Kung natabo pag no, Peter, nagdayo na si Jim Shop kag si Chris Aquino. Paul, taga Escalante man si Chris Aquino, taga San Carlos si Asunta de Rose. Amakon mo? Dami may kuhos kang marites no. Amarisol. Okay, wala na sa pamangkot ko kay daw nakita taman tanang ang luyag ti pamangkot. Kaga nakita taman kung may hari pagid. So, siguro ba sa pilan. Naknalis naman dire ang chairman of the board sang DDS, sang LTO. Si Sir Jumar, ang DDS ang niya, Didoy diehard supporter. Okay, hari pa, may palagas. Atong partner ko da sa Kapian, La Paz, Jose Antoniet, Casiro Toledo, Buwas. Da ka mo sa Mads Kapi naman. Debate. Rod Sibalios Palmares Palumiro. Aros, good morning. Idla Tendencia sa Cebu. Good morning. Ramon Cornelia. Oh, Toronto naman Ano ta? A.G. Aruba. Ronnie De La Torre Diwan. Ludovico Alba Jr. Rene Obregon Jr. Good morning, sir. Susan Española. Romel Garcia in Daisel. In Ismael Amero Jr. Kag by the way, no, Peter, si Congressman First Beron, ang provincial chairman sa Nationalista Party, nga pang-imbitar gid sa tanan nga magtambong sa ila Grand Rally sang Team Iloilo Province. Upo na si Governor Tuto Defensor, si Congresswoman Lawrence Defensor, si ex-Congressman Jojon Tupas, diya sa Barotac Noy Bubas, ako ang rally da alas 2 sang grupo ni Congressman First Beron dira sa Barotac Noy Bubas, alas 2 ang ila Grand Rally. Kakaroon sa hapon, may Grand Rally man na si Mayor Judjon Gonzales sa Banuasang Banati, Iloilo. Agay na munggo nagapon, ulo direktor mo. Dayag di sa kati DS pang dili si Francis. Well, nakuha na nga taran, gusto ito mabalang ka direktor, basi may paaman ka pa direktor ng panugyan. Ito yung mga televiewers, kito ka gasulod pa kita kung hindi naman takapugong na. Well, pasalamat lang kita no sa suporta sang tanan nga mga congressman sa bilog nga Western Visayas sa programa sang aton nga opisina kag sa aton mga LGUs no nga padayon nga hatag man sang serbisyo kag hatag sa support sa aton mga programa sa nalain-lain nga district offices region wide no. Well, you have to para sa amo no as leader you have to motivate your people to do the job, and one way to motivate them is to mobra ka, no? You have to lead by example, you know. So amo nang hindi kita magproblema sa support no ginhatag mo sa mga district officers naton because they know that we are a working team. Kami ni Jack no kaga the support no of the public no, we have kaga gin-strengthen man naton ang social media nga platforms ang aton opisina. Nag-ubra kita sang website no kaga nga aton Facebook page no kay para nga makita man sa publiko nga ang ginuobra naton no very visible no kay kisaga ubra lang kita ang public doesn't know that we're doing something, so ginapakita naton nga we're doing something kag hindi lang no nga daw mahimo lang kita activity no, that's why nga ang aton activity panunduman ginaton perme nga may impact sa publiko kag sa community nga ginaserbisyohan naton. So amo na ang subong ang LTO. We have to rebrand LTO
to the extent that our services will be felt by the public. So muna sa aton panugyan, keep supporting us. Kag kung may mga faults kita dira, may mga nagsala kita, let us know so that we can correct ourselves. No, ako ya, kuya na kulbaan magsala. No, maski ginambal ko na, maski mag-exit conference kami sa COA, no, kung hindi man lang prohibited, no, we will be doing it, no. Kay by the mistakes we made, we are being corrected. Kag may mga example kita nga makuha that we need to revise our program kag parang ma-improve ang atong serbisyo. So, thank you very much for this opportunity nga mahatag naman naton kag mapabalo sa publiko ang mga plans and programs sang LTO for this year kag what the public will expect from us. You have a very successful program while running the LTO as your stewardship, because nakita sa mga tao, sa mga opisyalista, mga local government units, that your leadership by example, ikaw gudya gagwa eh. Ikaw ka una. So, ang mga tao mo kakupular, damo una luyag sa imo pagtrabaho. Leadership by example. Francis? Under the leadership of Attorney Didoy Geduspan, ang LTO Region 6 is L, leadership, T, teamwork, and O, orderly. Thank you, no, Peter. So, ayun. Ganun po, pero mga tumbisita, Robin Panis Jr. sa tiyak man yung mga programa, pero nag-share sa aton program dre. Kagati, hindi ta na mabilibaran mga migutan sila, mga sa aton. Tinagadugang mo sa amon kung ginakuha ng program to, gina-play sila mo. Galing mo lang, di nata kasuhol Wala sila. si boss ko ni Robin mamangkot sa ilagis. Chicks. 6 or chocolate. Yan ba niya? Or. So, nabatian ninyo siya, the Regional Director, Attorney Gaudioso, Didoy, Geduspan. Sa ato niya programa kay siya mapos pamangkuton kag madasig magkooperar sa gusto ta may balaan. So, ato niya sponsor ta, more power. Uswag Ilonggo no ta. Mayong agalang kay Congressman Joang sang Uswag Ilonggo. Kaglong Peter, regards ko no, hambal ni anak kalusugan, Partiless Congressman Ray Roquero, number 25 sa inyo baluta. Yeah, oh. Kamusta po to sila? Ginagirit naman na sila. At salamat sa mga naglaltaw sa atong programas mo kay kadamos doon nga tubo atong mga viewers eh. Kapin pa ko namin ang tapiko, no, pero sa aton nga tapiko di subong. So, damo, salamat sa inyo po po sa aming programa sa sulod sa isang oras. Sobrang gani. Kabutlig na ko daw, fake news, no? Pakita kita sa masunod niya Sabado. Sa mga gihapon niya Binyo, ang Bantog Hotel del Rio. Kaupo na aton ng stop 3, the Ace, si Desiree. Kag sa aton niya chip waiter day. Kag Jumar, ang DDS ko sa LTO. DDS sa LTO. Oo. Didoy, die-hard supporter. So, madamong salamat. Ayon mo, kay basi ma-misinterpret nila. Nga ang DDS, di wala na to. Please, wala na nila to. Atong programa, nagkakaperar sa pag-uswag sa syudad, no? Sa aton niya Manong Mayor, Raisa Triñas, sa aton Congresswoman, Jab-Jab Maruna. Ting manog Vice Mayor, wala ka gumuno. Sino manog Vice Mayor, wala pa? Hindi ito na paggabi, may eleksyon pa sila, wala tayo kabalo. Ang ato importante, nga gakaperar kita, relasyon sa aton nga LTO Region 6, kag ang aton syudad, ay kag probinsya mismo eh. So, this is your host, Peter Minia, mga kasinyo tanan, mahalong ng pagpanyaga, and may God bless us all. Thank you very much.